Sa Good Vibes, international community ginbisita ang mga negosyo sa Bacolod City nga wala nagagamit sa plastic. May report si Romeo Subaldo. Ang 11-11 nga shawarmahan, ibis nga plastic ang putos, nasulod sa dahon sang saging, kagang puso rice nasulod naman sa lukay. Inagendemo sang tag-iya nga si Tanya Garcia Romagos sa mga bisita nga naglantaw kung paano niya ginapadalagan ang isa kakalan-an nga wala nagagamit sa plastic. Himo naman sa bagaso ang mga container kag sausawan nga iya ginagamit, kag himo sa kahoy ang utensils. Under, over, Kapipat naman sa Mansilingan, ginistorya sa tag-iya nga si Paul Havellana sa mga bisita gikan sa Germany, Thailand, kag iban pa mga probinsya sa Pilipinas, ang sistema sang iya nga kapihan nga maparefill ka na lang sa botelya o kon garapon sa pagbakal sang kape para wala na nagagamit sa plastic. Pati na world-class nga kape sa Negros, ginpabugal niya man sa ila. Actually, sir, dako ang aton produce sa Negros. Kaso, gamay nga percentage ang ga-practice ang quality coffee. No? Sunod sa kay Dave Albao, ang Executive Director sa Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation, sa pagtakop sang wala usik nga programa nga nagapromote sa pagpahagan-hagan sa paggamit sa plastic, luyag makita sa nagkalalain nga mga grupo kung paano nahimo sa sini nga mga kalan-an kag kapihan nga wala na sila nagagamit sa plastic. Nag-close ang isa ka project nga Rethinking Plastics nga ginapondohan sang European Union kag sang German Federal Government sa pamagi sang GIZ kag Expertise France. Ginpondohan ang isa ka project diri sa Bacolod kag Talisay nga ginatawag ang Wala Usik Economy. So ang pondo gingamit para masuportahan ang mga small businesses nga mag-reduce ang ila plastic nga basura sa ila operations at the same time nga ma-improve man ila products and services. Kag sa timplada nga restaurant naman nagtipon ang mga guests. Sa sini naman niya kanan-an, ang mga pinggan kag yahong ang himo sa clay. Wala man sila nagagamit sa plastic. Ang mga pagkaon nga ginpreparar sa guest, mga specialty man sang Negros, halin sa inasal nga manok, kadyos, baboy kag langka nga sinabawan, kag nanari-sari nga mga utan. Sa pagtakop sa among nga programa, luyag makita sa mga bisita kung ano pagid ang pwede mahimo sa Negros para mapahagan-hagan pagid ang paggamit sa plastic. Wala lang lalabot nga makatuon sila man sa aton nga mga findings, resulta, mga challenges nga gin-face ta, kundi para man ang mga stakeholders makaprocess man sang almost duwa ka tuig nga kampanya sang Wala Usik Economy, kag makita nila nung next nga mga tikang sa mga stakeholders sang government Luyag pagid sang PRRCFI na makigangot sa mga LGU para magbinuligay mismo ang pribado nga sektor kag ang gobyerno para mapaayo ang solid waste management sang probinsya.